Sa number 9, empleyado sa City Legal Office ng Bacolod City nga ginsiling nagwaslik poder sa ilimnan ginpasakaan na sang kaso administratibo. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service ang kaso administratibo nga gipasaka sang syudad batok sa regular employee sa Bacolod City Legal Office matapos ginreklamo ini sa isa ka ilimnan nga wala nagbayad sang iya nga mga gin-order. Ginsiling ni City Legal Officer Colonel Joseph Chu nga may napulo ka adlaw ang natungdan nga empleyado nga magsumiti sang iya written explanation kung mapaslawan ini nga magpasa magapadayon ang kaso kag hindi na ma-dismiss. Ang kaso, nagsugod sa report sang isa ka ilimnan sa Golden Fields Commercial Complex sa Bacolod ang empleyado bangod wala ini nagbayad sa iya nga mga gin-inom. Iya man ginliab ang trabahador sa ilimnan sa atubang mismo sa mga customer kag ginsingitan ang tag-iya sa amo nga ilimnan kag nagpakilala nga katapos ang CLO. Nagpamahog man siya nga ipasira ang ilimnan kung pabayron siya sang iya mga gin-order. Samtang, nagapadayon pa ang pagpangusisa sang CLO sa duha ka mga empleyado sa City Treasurer's Office kag ginalikar nagpanukot sang amusement tax nga wala nag-issue sang resibo.